salamat sa Ginoo no kay subong nga matamat naman kita no. Peace bomb lang anay. Gusto na kamustahan ay na kon wala na kita live hindi. Sa sining aga may live na kita, ma'am, wala pa. Wala pa no. So hindi kita ka abi-abi sa ila kasi hindi pa sila connected sa tonya live. Sige no, welcome gid ang tagsa sa aton nga panibahon, mag-proceed kita no sa aton nga announcement no, di aton nga announcement. So aton nga date subong no April 24, 2022. So announcement diri ang flowers no subong adlaw ginhalad no sang family Hermosilias no, family Hermosilias senior no. Kag subong man ang flowers next Sunday sa family Sibunga no. Family Sibunga ang assignment. Okay? Wala na record no ang pagdaog naton sa kalag, pero mostly no nga nagasugid pulong sa Ginoo, naga-invite man, pero kisa hindi na naton ma-report. I-pray naton no ang wali no ni Pastor Justin after sa choir karon no mag-exit siya to preach ang pulong sa Ginoo no sa panimalay nila no sa familia dito sa may fundidor. I-pray nato nga may mga kalag nga makangkon kaluwasan. Kag subong man no ang ginapaabot naton nga event no, may kita nga sports fest. I-pray naton nga ang Ginoo magpakamayo nga ma-enjoy no sang tagsa mga Kristohanon nga lain man ang sports ang kalibutan, lain man ang sports nga ginhalad naton para sa Ginoo. Although gisa nagasabay kita sa mga liga diri para no mabatyagan man nila no kita nagasuporta man sa ila. So ako no naga-intra man sa liga diri na sa Zone 1. Not because no nga nga gusto mo kundi nagpakigbagay lang ka sa ila kay para madala mo sa Ginoo. Okay na on na ma'am, pa. Sige no. So sini nga aga, proceed kita na sa aton nga prayer request pang may aton ang soul winning, soul winners, financial needs. Aton nga brethren abroad, kag i-pray naton no ang aton nga kindergarten and parents, include man naton yung mga missionaries. We can pray no, hindi kita ka support financially sa aton mga foreign and local missionaries no. But some of them no may mga GC ako no include ako nila nga some of them no naga-suporta sa mga local missionaries kay nga sa iban sa mga bukid nagahatag sila every week na siya or every month 100. Di ako ay pagkukahatag no. Pag gusto ko gin magbulig kay nga somehow makatabang sa ministry sa aton yung mga pastors. Iban sa ila no gahangyo nga may sinatani nga may tipunan sila. Welcome no si Brad Ken, si LD no ako niya mangod kasi Tuto no. Kag sa mga ladies naton salamat sa Ginoo ari sila. Kag si Jaren no welcome man naton. And Sofia no. Di pwede naka-basketball karon si Tuto kay nagsimba siya. Patapuson to Patapuson gid. Di ang requirement no nga makasalod sa uma sa balay ni pastor kon makasimba anay. Kay diri ginatudlo no nga hindi mangwa sa hindi imo. Okay, welcome. Belated happy birthday magli inanay no, ay ko ka-greet siya sa April 10 nay no. So salamat sa Ginoo kay gindugangan niya. Sino ang birthday pag isang April? May ari diri. Si nanay na gani. Aning no. Nay mas special number ka karadyo. Si Tito Roel no, birthday man nila. Papakantawon ta ko diyak la. Sasunod lang no, sasunod lang. Next ng April lang, no? 2023. Makakanta na sila. Okay, welcome ano ang mga kauturan nato no nga sa gwa dira. Sige no, si
Nay Hester, no? Yung kayo kilala, no? Si Hester, sabi ko si Ma'am Marby. Okay, salamat no sa Ginoo sa Nay Hester. So, i-pray na to no ang mga buluhaton nga so man ang Ginoo magpakamayo. So, welcome lang gali no kay Brad Kent nga nakabalik diri. Salamat sa inyo safety sa iyano nga pag sakay tipigan man sa Ginoo. Kag nakaabot man di siya safe and sound. Makatindog kita palihog. Open na to niya live. Ma'am? Okay na? So welcome no sa ato ni mga uturan. Kung may mga prayer request ka mo dira, please type na lang no kag i-monitor lang naton. Ma-include naton sa ato ni mga prayer request. Hindi ka mauya no kag welcome gid sa ato niya panimbahon this time. Ma-proceed kita no sa ato niya prayer. Let us close our eyes and bow down our heads. Lord and Heavenly Father, we thank you for this morning. Salamat Ginoo sang kusog kabako di ginhatag nimo. Ginadumdum namon Ginoo ang panimbahon. That's why ari kami Ginoo agud nga simbahon ikaw sa espiritu kamaturan. Salamat sa mambahanon nga nagapalig-on sa amon. Salamat man sa imong pulong nga ginatudlo sa amon nga pastor. Sa mga speakers Ginoo nga nag-encourage sa amon. Sa mga tatay, sa mga nanay ginapamuyuan ko Ginoo, ikaw magpakabakod sa ila. Sa biyak man sa mga task nga ginaubran nila Ginoo. Sa mga young people nga nagapadayon gid sa pagpangalagad sa imo. Salamat silang ministries nga sila Ginoo naglaan sang oras para maalagad ikaw ginapagi sa mga bataan kag sa mga young professionals. I know Ginoo nga may handom sila, that's why nag-obra sila Ginoo to support your ministry. Ikaw magpakamayo Ginoo kag bisan pa Ginoo sa mga foreign and local missionaries nga ginadala na mo sa pagamuyo, ikaw mag-bless gyapon sa ila Ginoo. Sila mga kinanglanon kag sa ila Ginoo nga mga handom gid nga may mga kalagpa nga makaangkon kaluwasan. Ginadala ko man sa pagmamuyo ang mga pastors nga nagapangabudlay Ginoo. Amon man Ginoo nga head pastor Pastor Jelson Nalipuon, sa mga pastors Ginoo nga nagapangabudlay sa amon mga outreach ka mag-bless Ginoo, Pastor Soloterio, Pastor Sam, Pastor Puticar. So mo Ginoo sa Pastor Jason, ikaw magpakamayo Ginoo. Pastor Bindoy, Pastor Kines, Pastor Justin, Pastor Felipe, Pastor Daras, ikaw man mag-bless gyapon Ginoo. Pastor Remosilias, ikaw maghatag Ginoo kaalam sa iya. So mo Ginoo sa good health, ikaw mag-bless Ginoo sa mga pastors sa tagsa mga uturan. Ikaw Ginoo magpakamayo. So man Ginoo sa amon nga ministry sa live streaming kabay pa ang signal Ginoo hindi man mautod. Kag sa mga Ginoo mauturan makabati klaro sa imong mga pulong sining aga. Kag i-bless man Ginoo ang mga birthday celebrator nga nagakabuhi sa imong mga bugay Ginoo. Pakamayuwa Ginoo ang ilang kinanglanon kag kabay pa Ginoo nga maging channel of blessing sa ilang panimalay. Ginoo ikaw mag-bless Ginoo bisan pa sa liga sa inyong barangay kabay pa nga mga kabataan Ginoo hindi lang mag-enjoy sa basketball kundi sa imong pulong Ginoo somehow maka-share kami Ginoo sa tagsa ka team. And I pray ikaw magpakamayo sa safety kag sa kinanglanon man Ginoo. Ikaw mag-bless Ginoo sa church activities sa amon sports sport fest. Ikaw magpakamayo Ginoo nga ang tagsa-tagsa ma-enjoy namon Ginoo ang event nga paagi Ginoo sa ina Ginoo nga maka-fellowship kami ang mga outreach churches makatipon man Ginoo. I-bless Ginoo ang nag-facilitate sa program and ikaw man mag-bless Ginoo bisan pa sining aga nga amon nga lawas ang mutay busoon preparado Ginoo sa pagpamati sa ambahanon kag sa imong pulong. I-bless man manugwali nga magadala sa mensahe sa imong pulong sining aga. Ginatugyan na pasalamatan in Jesus name, amen. Magalingkod kita palihog. At this time salamat sa Ginoo sa attendance. Kung may mga pulongkuan dira i-share naton sa tubang diri may ari pa. Sa kilid diri Tay diri
So sa nga tinion, mag-pray kita no sa aton nga offering. Tito Pat no pangabayon naton sa pag-pray. Salamat no sa pulongkuan. Naging share dira no maka kay no nyok kita siguro no. May kay mag-an no. Kag dali-dali bali dala diri. Sige mga mati kita no sa special number.
At this time, iamanta no ang papamati sa pulong sa Dios. Kabay no nga bukas ang aton nga tagipusoon kagunahuna kung may mga problema kita, dino sabton sa Ginoo kag pampawan kita pagi sa iyang pulong. At this time no yatag ng tinion sa aton nga Pastor Gerson Alipuan. Sorry. Good morning sa tanan. Salamat sa Ginoo nga rin naman kita. Amen. Nalipay kita sa mga kanta nga mga young people. Katahom tulukon nga may tagipusoon ang mga young people naton sa pagkanta. Salamat gid sang attendance sa Lapas, attendance diri Subong. Kag salamat sa mga nagatinguha sa pag-invite no nga madala diri ilang mga friends para nga kabati sila sang pulong sang Dios. Wala diri ang aton iban nga mga pastors kay si Pastor Hermosillas ara subong sa iyang work. Di niya bayaan kay bangod nga siya man ang tatay sang trabaho. Di salamat sa Ginoo ari kita iya. Kag subong siguro nag-hook up man siya sa aton di pastor no. Salamat sa Ginoo kay madamo gyapon ang aton nga attendance ini nga aga. Salamat sa mga tatay naton. Amen. Daw wala kita tatay no. Abi yung yuhom man kamo be? Abi yuhom panaminabi bihom si Bad Patrick lang yung matahom kag si Bad Aligato no. May tandem sila guro nga duway. Wala man araw. Sige, salamat gid sa mga pastors naton. Kag si Pastor Justin nagwali siya subong sa iyang relatives dito. Biyaan kita ni Pastor Justin sa malipot nga tinion borrowed for a while. Mapa Manila siya. Kag sige lang masubuan man kita nga mawala diri sa makadali aton nga ni pero mugid na sugo ng pagmamahal ng ating kaibigan. Daw may ari kita diri nga mga balikbayan box. Hindi joke lang. Daw may sino tong sagwa nakabalik? Wala. Ako lang galing, ako lang. Oo. Sige Salamat sa Ginoo kay ari kita kag makadala kita sang pulong sang Dios sining aga. Okay ka pamahaw? Alas 10 na ni. Dapat nga nakapamahaw gid. Sini nga aga bukas kita sa aton nga Bible. Ini nga mensahe ginhimo ko ini kagabi nalabutan kita alas 12 sang himo sini para nga matigayon ang mensahe pero gusto ko nga kung anong mensahe dito amo man diri ang mensahe. Sa mga nakaupod sa Lapas, hindi lang kamo magkataka. Kay ini makahatag yapon ini reminder sa inyong nga mga kabuhi. Pero gusto ko gid nga ini nga mensahe magahatag sang paglaom kag pagsalig sa aton Ginoo. Gani ginaagda ko kamo kun way kamo Bible sinong wala Bible diri nga nagasimba. Si Xavier bago ko lang natagaan Bible no. Sinong wala pagid Bible? Nami gini nga may Bible kita. Because the Bible is the Word of God. Ang pulong sang Dios ining Bible, gitawag ini siya nga Bible, it means the book of God. Bible means the book of God. Naghalin ni sa pulong nga Biblus. No? Tisubong, Bible tawag. And this is the book of God. This is the manual of life. Kung gusto mo nga may kabuhi nga maayo, ma-arrange nga kabuhi, Bible. The King James Bible 1611. Hindi NIV, hindi ASV, kundi King James Bible 1611. And this is the very pure Word of God. Wala ini dugang, wala sobra. Kay ini pulong gid sang Dios. Siling sang mga scholars, kung gabasa ka sang King James nga Bible, daw kaangay ka lang gabasa sang Hebrew nga language, sang original, kag sang Greek nga lingwahe.
Kay ang Old Testament, sa din gani ni siya na kuha. Makuton tabi si Inday Ray sabi. Sa din niga na kuha ga. Sa Bible, pastor ang Old Testament, halin ini sa Hebrew language. Ang New Testament, halin siya sa Greek language. Pag-translate, sining duwa ka lingwahe, gin-translate sa English language. Para nga, siling pa sang mga nag-translate sini, bisan pa ang nagauyat sa kaling sang arado, makabasa sini. Di manami kay gauyat kita sang putli nga pulong sang Dios. The King James Bible 1611. Tiyari na ni sa aton kamot. Sang una, wala ini sa kamot sang tao. Bawal uyatan, no? Kag wala ini ginhatag sa individual. Subong, ginhatag ini sa individual. That's why you need to have a Bible. Kay kung may Bible ikaw, may ara ka nga guide sa imo nga kabuhi. Nagasurvey nga akon nga anak, no? Sige na, pungko na ga. Pungko na dira. Ara si mama. Sinong wala Bible? Bayaw kamot. Hindi mahuya. Sinong wala Bible? 1, 2, 3, 4, 5. Sige. Mas straight nyo lang 1 month nga simba, may Bible ka mo sa akon. Gusto nyo Bible? Kung may Bible ka, ahead ka sa ila. Kaya mo ni siya ang basihanan sa aton faith and practice. Kung nga ang may simba, kay bangod sini. Pulong sang Dios. Di dapat gid nga may Bible kita sa aton kamot. Now, sang una, hindi ini ginaalaw sang Dios. Ginasulod ini sa ginatawag nga Ark of the Covenant. Dira lang na ang pulong sa Ginoo. Diri sa Old Testament, ginasulod na sa daw pungki. Dira lang na. May mag-uyat sina, patay. Basta hindi authorized nga tao. Kay bisan si Uza, nga nagpugong lang gani, nga daw matumba ng Ark of the Covenant, ginpatay sang Dios. Ang suludlan pa lang, wala pa ang Bible. Gintawag ini nga holy, kay wala gid sala. Ti kon may Bible kita, wala gid pagsala ang imo nga kabuhi. Ang buot silingon, may mga mahimo kita nga sala, pero pwede gid siya makorek liwat sang Bible. Kay this is our guide. Ano siling sang pulong sang Dios? Wherewithal shall a young man cleanse his way by taking thereto. Ang bata gali, malimpyuhan ang kabuhi sang bata sa mga pamatanon kung gakuha siya sang Bible kagabasa sini. Importante ang pagbasa, importante man ang pamati sang pulong sang Dios. Amen? Kaya ang pulong sa Ginoo, pagkaon ini sa kalagsang tao. Siling ni Kristo Jesus, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth in the mouth of God. Pagkaon ini sa kalag, kag espiritu naton. That's why hindi naton pag-isikway ng pulong sang Dios. Amen? Kay siling sang Bible, he that rejecteth me and receiveth not my words, the words that I have spoken, the same shall judge him in the last day. Ining pulong, ang Bible ginsikway sang tao, amo manigaling pulong nga maghukom sa imo someday kung magatubang ka na sa Dios. That's why importante gid nga may Bible kita sa aton kamot. Kag hindi lang naton tulok-tulokon, kundi basahon gid. No? Kung magbasa ka Bible, dasig ka matuyo. Kay may kontra na ang pulong sa Ginoo, amo ang yawa. Ti pero piliton mo gid, pamuklaton mo gid imo mata. Kita mo daw matulog ng iban. Di wala. Wala pa ko sang nakita nga natulugan diri. Importante gid ang pulong sang Dios.
Kaya ang pulong sa Ginoo amo ini ang nagapalig-on sa aton. Nagahatag kalipay, nagahatag sang ginatawag paglaom sa mga future nga event. Someday matubang kita sa aton nga Dios kung mag-abot na si Kristo Jesus. Halin sa langit, mahuni anay ang trumpita. Pag huni, manaog siya, masubmit siya sa mga nagtuo sa iya. Kung naluwas ikaw, upod ka sa rapture. Kung wala ka naluwas, bilin ka lang anay diri. Hukman ka diri sa katapusan. Kay ang impyerno, kuwaon pa ini sang Dios, kag idulong diri sa Great White Throne Judgment. Tidua ang hukmanan. Sa naluwas, ari aton hukmanan. The judgment seat of Christ. Sa wala kang kon kaluwasan, ari ila nga hukmanan. Great White Throne Judgment, siling sang the book of Revelation. Siling niya sang 2 Corinthians 5:10, for we must all appear before the judgment seat of Christ. Di mapahayag kita ya. Pero kung wala kaya kang kon kaluwasan, diri ka matindog. Diri, ang aton nga hukom, amo ining mga padya naton. Reward. Kung nangabudlay ikaw, nagkanta ikaw, nagdala ikaw sang mensahe, nagdala ikaw sang tao sa tilan sang Dios, nakaangkon ka kaluwasan, may concern ka sa kabuhi sang tao, kag someday, kung may mga kalag ikaw nga nadala sa tilan sang Dios, padyaan ikaw sang Ginoo sang ginatawag nga mga korona. 3 ina kabilog. Kung nagdaog ka sang kalag, gintawag ina nga crown of rejoicing. May nadala ka nga kalag, malipay siya. Malipay man ikaw, kayang imo gindala sa tilan sang Ginoo, wala nagpaimpyerno, kay nagpalangit iya kalag, bangod sang imo nga kabuhi. Kung nagtutom ikaw, kag ang imo pagatutom, may pagkamahigugmaon ikaw sa Dios, siling sa pulong sino, henceforth there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day, and not to me only, siling ni Pablo, hindi lang ina sa akon, but also that love His appearing. Nga agasimba kita, kay gahigugma kita sa Dios. Amen? Oh, kay gahigugma kita sa Dios, hindi ina pagkalimtan sang Dios, kag nagakabuhi kita nga matarong sa mata sang aton nga Ginoo. Di may ginaman ang Dios sa kalangitan nga reward sa nagtuo kay Kristo Jesus sining iya nga death, burial, kag resurrection. Kag ang dugo niya amo nang hugas sa aton nga mga kasalanan. Ang iban wala nagtuo. Ang iban nagpabaya. Ang iban wala nagpati sang ginahambal sang pulong sang Dios. But someday maabot si kamatayon. Kag ang kamatayon, hindi ina mapunggan sang tao, kayang tao, makaangkon gid sang kamatayon. Siling sang the book of Hebrews, and as it is appointed unto man once to die, but after this, the judgment. Kung nakaangkon ka kaluwasan, kag magkarin na si Kristo Jesus, dalon kanya sa rapture, kag matubang kita dito sa hukmanan. Sa hukmanan sang pulungkuan ni Kristo. The judgment set of Christ. Hukman diri ang maayo nga buhat, kag hindi maayo nga buhat. Hukman ang aton huna-huna. Like for example, pamati ikaw subong, dumason tulog ka imo ya. No? Gamurarat mata mo sa akon pug tulog imo una. Ay, pakita na sang Dios. Ang imo nga mata, bugtaw. Pero ang huna-una mo, blanco. Wala gali sang kapuslanan, kaya nakapungko ka dira, pero wala ka gahangop. Then, siling sa pulong sa Ginoo, may ginatawag nga incorruptible crown. Korona nga wala ginakuha, kag hindi siya madunot. Basta matapos mo imo dalaganon.
Tapuson gid ang dalaganon. Sa start nga nakaangkon ka kaluwasan, kag naluwas ka na, hindi ka na maguntat. Sige gid. That's why sa church dito sa Amerika, kalabanan sa ilang mga choir members, mga tigulang. Kaysa nag-intra sila sa ilang ministry, wala na nila ginuntatan ang ministry nga ginhatag sang Dios sa ila. Tiyan mo man tani matabo sa aton kon kita may pagsalig kag pagtuo sa aton nga Dios. Pero hindi mo na makuha kung wala ikaw sang pulong sang Dios. Kay gutman ang imo nga kalag kag wala na ikaw sang saligan kay wala ikaw guide sa imo nga kabuhi. Ang Bible gintawag ni siya kaangay sang tunton, plumb line. Nga amo siya nagatadlong sang kabuhi sang tao. Kaangay man siya sang suga. Ano sila sang Bible? Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ti kinanglanon tayo ning pulong sang Dios. Hindi ka kakita sa Ginoo pag wala ka Bible. Hindi pwede nga ang tao makahibalo sa Dios nga wala siya guide sang pulong sa Ginoo. This is our plumb line. This is the lamb. Aton ini nga guide sa aton nga kabuhi. We need to have a Bible. And we need to listen the Word of God. By ilang nanay, matingala ka subong bisan bata, nga isa ka tuig, tagaan mo cellphone, very attentive gid. Ang iya nga mata sa cellphone nga gamay. May bata to kagapon, no? Way pagani, guro sulusubra pa lang isa ka tuig, gapungko sa bangko bla, daw piho nga daw dako gid butang ang cellphone mo na ho. Bayaan sang nanay, tulok lang bata. Pero kung pulong sang Dios, wala atensyon ang tao. Why? Kayang yawa, gahutik permi sa una-una sang tao, nga hindi ina importante ang imo ginapamatian. Pero kung kainsindi kita, nga ang aton gali ginapamatian, pulong sang Dios, importante gali ni sa aton kabuhi. Amen? Amen! Tingala ko man, pastor, nga daw kay hindi kayo na mag-amen, kay pati ikaw, do hindi man mag-amen. Oh. Amen! Na, hindi, joke lang. Pero importante yung pulong sa Ginoo. Dapat gid gabasa kita Bible. Sino gabasa di Bible, be? Kaya raise your hand. Sige, be? Why sundanay? Tingala ko man. Gamay lang amen. Bebe, sino gabasa Bible, be? Angga tuod gid gabasa Bible. Tingala ko pa brad, gamay lang amen kay way gali gabasa Bible, no? Amen. Kabalo ka, dapat gid gabasa ta Bible. Amen. Sinong gusto magbasa Bible? Sinong gusto nga magbasa Bible? Wala na to iyang hindi magbasa. Sinong gusto magbasa Bible? Sino? Taasan nyo, be? Sabi, kamot, be? Sinong gusto? Sinong gusto? Pasensya na. Mabuhi na kami. Kung ang Kristohanon gabasa lang Bible, mabugtaw gid ang aton spiritual life. Kay ang Bible amo ining nagapalig-on sa aton nga pagsalig sa aton Ginoo. Tibasa kita Bible, amen? Amen. Amen. Basa Bible, kay ang Bible amo ini siyang gapalig-on sa aton gabuhi. The importance of faith. 1 Timothy chapter number 6. 1 Timothy chapter number 6.
in verse number 11 down to 12. The Bible says, "But thou, O man of God, flee these things, and follow after righteousness, godliness, faith, love, patience, meekness. Fight the good fight of faith, lay hold on eternal life, whereunto thou art also called, and hast professed a good profession before many witnesses." Maga-pray kita, anay. Ginoo, sa imo amay nga balaan, nagapasalamat gid kami sang pulong nga amon matun-an sini nga aga. Gapaubos kami, O Dios, ang amon tag sa katagipusoon, nga ikaw ang magahatag sa amon sang langitnon nga kaalam. Kabay o Ginoo nga may bukas kami nga hunahuna kay tagipusoon sa pagpamati sining pulong sa kamaturan. I-bless man ang mga kauturan nga pamati sang pulong nimo, kabay ang imo balaan nga espiritu magahikot gid sa tunga namon. Gai man ako sang langitnon nga kaalam, kusog gabakod, gahom Ginoo, sa paghambal sa imo mga pulong, nga madayaw imo ngalan. Sa matamis ngalan na Ginoong Hesus, amon Dios kag manluwas. Amen. Now, siling sang Bible, for all men have not faith. Ano gani siling sang Bible? For all men have not faith. At tanay nga tao, wala pagtao, maapagtuo. Pero may duwa na kaklase nga pagtuo. Ginatawag nga natural faith and the saving faith. Ang natural nga pagtuo, amo ni. Nga sang nagwa ang tao sa taguangkan sang iya nga iloy, ara na may pagtuo na siya. Suno sa iya na batian sa palibot sang iya nga dulunggan. Pero, ina nga pagtuo, wala na gahatag kaluwasan. Kay gintawag ina nga natural nga pagtuo sa kabuhi sang tao. Pero ining pagtuo nga nagaluwas, gintawag ini nga saving faith. Pagtuo ini nga nagikan sa pulong sang Dios. Kag hindi mo ni siya makuha kung wala ikaw gapamati sang pulong sang aton Ginoo. That's why you need to listen the word of God. Kay siling sang Bible, Romans 10:17, "So then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God." Kaya ang pagtuo, gaabot ini gali sa kabuhi sang tao, kung una gid mamati siya pulong sang Dios. Di una gid, gahambal ang iban nga tao, ako pastor, may pagtuo man ako. Pero ang pamangkot, diin nagalin inang imo pagtuo. Kay wala ka gapamati pulong sang Dios. O ti, damo, mandiri nga nagapungko. Pero kung hindi ka mati sini, adumason ang imo iyang una-una, kung diin galupad, hindi mo ni makuha nga pagtuo. Pero siling sang pulong sang Dios, may importansya gali ining pagtuo. Now, siling ni Pablo, "This is the good fight of faith. But thou, O man of God," ginambalan niya si Timothy. No, diri na sa panag-on sang bugay. Diri. Ang naghambal si Apostol Paul, ang mensahe halin sa kay Kristo Jesus, ginahambal niya sa kay Timothy. Kag si Timothy, gatudlo ini siya sa Ephesus, sa lugar nga kundiin siya gapastor. Siling ni Pablo sa iya, "Apang ikaw, o tao sang Dios." Ang tao gali, nga naluwas, gintawag na sang Bible nga tao siya sang Dios, hindi siya tao sang yawa. Kay pwede gali nga ang tao, duwa ka klase, pwede nga ang tatay mo yawa, kag pwede man ang tatay mo Dios. Di pili kasi ning duwa. Pero kung ako sa imo, dapat gid nga ang tatay mo Dios. Tama to, no? Oo. Hello. Bugtaw. Sinong manami nga tatay? Yawa akong Dios. Dios gid. Nami nga ang tatay ta Dios. Kag siling ni Pablo sa kay Timothy, "But thou, O man of God, flee these things." Palagyuhi ining mga material nga mga butang. Kabalo ka mo, ining material, maayo ini siya. Kung damo ka kwarta, nami gid.
Pero kung mawili ka sa kwarta, delikado man na. Nga malipatan mo ang Dios nga naghatag sa imo sang material nga butang. Tama, no? Kung kisa, dira na lang gakling ang tao sa material nga butang, pero nalipatan niya ang naghatag sinang material nga butang. O nagid, paano mo na maangkon ang material nga butang kung wala ka kusog? Kung wala ka kusog, hindi mo na maangkon ang material nga butang. Nga man, hindi ka ka-work. Kung wala ka kaalam, hindi mo na maangkon ang material nga butang kay bangod wala ka kaalam. Tiyang naghatag sang kusog, naghatag sang kaalam, naghatag sining mayo nga kondisyon sang lawas, among aton nga Dios. That's why, nga unahon tagit pirmi ang aton nga Dios, kay siya ang gingikanan sang tanan nga butang. Kagamuning ginhambal ni Apostol Paul. Nga hindi dira mag-cling ang imo hunahuna. Kaya ang ginaistorya sining chapter number 6, material nga butang ilabinigid sa kwarta. Hindi malain ang kwarta. Wala ko gawali nga ang kwarta, hindi mo na batunon kung tagaan ka kwarta. Hindi mo nang tudlo sang Bible. Maayo na siya ang kwarta, pero hindi ka mag-cling. It means hindi mo pag-i-prioritize ang material nga butang sa imo na una, kay mawala ka sa imo nga pagpalapit sa Ginoo. Tesiling sang Bible, palayo kasi ning ang mga butang and follow after righteousness. Ang sundo naton ang pagkamatarong sa aton nga Dios. Ang buot silingon, manami nga nagasunod kita sang pagkamatarong nga iya sang Dios. Husto aton nga pagpangabuhi. Hindi bala nga ang tao subong gahampang na gid, kapamuyayaw pa. Di wala na dapat kamatarong. Kung kaysa gakalatnan man ang Kristohanon, nga sige na lang pamuyayaw. Pero sila niya, after righteousness. And then silang pagin ni Pablo, godliness, Diyos nun nga pagpangabuhi. Faith, pagtuo, love, patience, meekness. Ang buot silingon, mga kauturan, maayo nga Dios nun ikaw, matinuon ka, kag mahigugmaon, mapasinsyahon, kag mapailobon. Buot silingon, ang Kristohanon, hindi siya warprik, hindi siya palaway. May tagipusoon nga, madasig siya tudluan. Kabalo siya magpaubos. Kabalo ang si Kristo Jesus gani. Sila ni Kristo Jesus, come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you, and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. Ang aton Ginoo, gintagaan kita sang pattern, agod maangkon taman, ining ginatawag nga pagpailob sa kabuhi naton. Katahom nga ang kabuhi naton, magwa kita, may kalipay. Amen? Sino diring na gagusto nga, gusto mo, gasampok lang pirmi imo kilay. Ano, masundo, wala ka sang kalipay. Ha? Gabi, kagapon, basket kami ni Happy. Nga, siling ni Happy, lipay-lipay, pastor ba? Tingay gusto ko i-enjoy ang basketball. Pero kontra ko si Happy, kag si Caleb. Ha? Suyaan pa ko nila nga tatlo. Nga, tigulang na, grandpa na si Papa. Sige man kalagas-lagas ko man, kaya ginakulit ko sila sa, sa basketball. Dapat nga magkalipay kita, amen? Sinong nalipay sa inyo balay nga? Damo-damo, dira problema. Sa imo tatay, problema mo na siya kadaan. Hindi sa kabalo mag-provide sang imo kinanglanon. Imo nanay pagid. Why man ga-care imo nanay? Hindi bala problema? Imo utod, way man pakialam sa imo. Problema sa gyapon. Pero kung may Ginoo ikaw, silang sampulong sang Dios, ara ang pasensya, ara ang gugma, ara ang pagto, pagka Dios nun, pagkamatarong, ano pa nakulang sa tao? Pag may Ginoo ka sa imong nga kabuhi, gapangabuhi ka diri nga malipayon kag malinong sining kabuhi.
Nami gidya gabasa da Bible kay makita mo lang ini, hindi mo na makita sa almanake, hindi mo na makita kung sa din nga libro, makita mo lang sa Bible nga dapat amo galin ipangabuhi naton adlaw-adlaw. Siling ni Apostle Paul, verse number 12, fight the good fight of faith. Pakigaway ikaw sang maayo nga pagpakigaway sang imo nga pagtuo. It means hindi ka mationg-tiong magambalabi mo ginikanan simba ka naman. Simba ka lang gyapon, pero hindi sa simbahan nga kundi indiin lang. Ang iban nga simba bangod may bingka. Iban nga simba bangod may gwapa. Ang iban nga simba bangod may binta. Kay dito siya manukot sa simbahan. Ara siya ho. Way pa nakabayad sa akon. Karon, bantayin ta ka, kay sukton ta ka. Hindi, gasimba kita, kay naluwas kita. Amen? Gasimba ang Kristohanon, kay naluwas. Gasimba ang Kristohanon, kay kabalo kita, nga malipay ang aton nga Dios. Can you imagine, bisan mainit, ang Dios nalipay sining aton nga pagatipon. Basta nga aton una kag taipuson, mangin sa iya sining aga. Pamangkot, din imo tayo pusoon subong? Bilang tawabi, basi wala da. Kung manervyos ganing tao, sige kauyat sang iya nga dughan. Grabe, kuba-kuba ba? Tug, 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 tug. Siling ni Apostle Paul, whereunto thou art also called. Kay gintawag ka mo. Ang nagtawag sa aton, hindi tao. Dios, gintawag ini sang Bible nga holy calling. Kung naluwas ka, tawagin na sang Dios nga ikaw makaangkon kaluwasan. Amen? Can you imagine why kagid kabalo sang King James nga Bible? Kaya ako hindi man ko kabalo sang una, sang wala ko kaangkon kaluwasan. Wala man ko kabalo sang kaluwasan. Wala man ko kabalo sang mga kanta. Subong kabalo na sang pulong sang Dios, kabalo na sang kaluwasan, kabalo na sang tudlo sang Bible, ang right division, kabalo na nga man kay gintun-an ina ang pulong sang Dios. Gintawag kita sa ginatawag calling for salvation and calling for service. Tiyang tao gali nga nakangkon kaluwasan, gintawag na siya sang Dios sa kaluwasan, kag gintawag man kita nga mga lagad sa aton buhi nga Dios. Tiga pungko lang ko diri pastor, ga pangalagad ko. Yes, ga pangalagad ka sa Ginoo. Why? Kay ga pamati ka sang pulong sang Dios. Kag ini nga panawagan, gintawag nga holy calling. Balaan nga pagtawag, heavenly calling. Kag gintawag pag ini nga high calling. Naka-state na sa balaan kasulatan. Balaan nga pagtawag, langit nun nga panawagan, kag mataas nga panawagan. Pinapaini ka taas ang imo nga posisyon subong taas ka pa sa presidente sa bugos nga kalibutan. Why? Kay gintawag kaya sang Dios, hindi panawagan sang tao, kundi panawagan nga maluwas ikaw sa impyerno. Nga hindi ka magpa-impyerno kung ikaw mapatay. Kay siling sang Bible, kay gintangdo sa tao nga mapatay gid lang sa makaisa, pero matapos ang kamatayon, may paghukom. Sino ang hindi mapatay? Kay tanan kita mamalatyon. Pero matahom lang kung may Ginoo ka, kay magaliton ikaw from death unto life. From the power of Satan unto God. From the power of darkness, from unto life. Sa gahom, sa kadulom, padulong sa kabuhi, kag kapawa. Ti katahom, nga sininga, udto, ari kita. Gapamati ikaw pulong sang Dios. Palangga kita sang Dios. Ang pamangkot sini nga aga, palangga mo man balang Ginoo. Ang makasabat sina ikaw lang. Imo lang nga taibusoon. What is the importance of faith?
Number one, faith can please God. Inigaling pagtuo, makapalipay sa aton nga Dios. Gusto naton malipay, no? Sa mga basketballista, no? Karon sa gabi, mahugyaw naman ang aton nga plaza sa Zone 1. Kagabi, sadya. Karon sa gabi, sadya pagiliwat. Di ba gusto naton sadya? Pero sila sa Bible, manamigid kung mapasadya nato ng aton Ginoo. Amen? Mapalipay nato ng aton nga Dios. Paano, pastor, mapalipay nato ng aton nga Dios? Hebrews 11:6. The book of Hebrews, chapter number 11, in verse number 6. The Bible says, "But without faith, it is impossible to please Him, for he that cometh to God must believe that He is, and that He is a rewarder of them that diligently seek Him." Siling sang Bible, kung wala sang pagtuo, imposible nga mapahamuot mo siya. Hello. Hindi ko makita kung ano ang pagtuo sang imong nga huna-una ay tay pusoon. Pero kung may pagtuo ka sa Dios, siling sa Bible, mapalipay mo ang Dios. Nalipay ang Dios sa tao nga matinuohon. Amo na gali ang importansya sining pagtuo. Gakadto kita diri sa church, gapamati kita pulong sang Dios para nga kung makatuo kita, malipay ang Diyos sa aton. Can you imagine nga, mapalipay mo ang the creator of the universe? Hindi bala kung may friend kita, kung visitor ta ang friend naton, grabe gid ka busy. Uy, pungko anay. Uy, ano to aton nga pamahaw to? Oh, ang aton nga ikon. Baw, dali lang nga kay ma-prepare ko anay. Ari, juice lang anay. Oh, kay way coffee. Dumason. Oh, sige. Kaya ginapalipay mo siya. Can you imagine? Abyan mo. Dason kung why mo siya napalipay, biyaan mo siya sa isa ka event, say mo, oh, sorry gid ha. Sorry gid, why tagi ka na atipanan. Nga nangayo ka sa iya, sorry ha. Kay gusto mo siya i-please. But kung kapamati ka kag nagtuo ka sining pulong sang Dios, sa Dios, siling sa pulong sa ino, ginalipay mo ang Dios. Mapahamuot mo ang Dios sa imong nga kabuhi. Can you imagine? Subong tindog ako diri, gapungkok amo dira, nga malipay ang Dios sang aton nga ginaistoryahan, nga ang Dios gali, kung matinuon kita, ginakalipay ni sang Dios sa kabuhi sang tao, nga ikaw gali, nagatuo sa buhi nga Dios. Buhi nga Dios ang aton ginalagad, hindi ni patay nga Dios. Siling sang Bible, sinya, how you turn to God from idols to serve the living and true God. Hindi lamang siya buhi nga Dios, kundi tuod siya nga Dios. That's why ka na ginulsol, nga ari ka subong aga. Kay paagi sa pagpamati sang pulong sang Dios, matubo inang imo nga pagtuo, kag someday, ikaw gamiton sang Dios. Para sa kaluwasan sa iban. Daw ano katahom nga ang imo kabuhi gamiton sang Dios? Pero daw ano man kasakit kung ang imo kabuhi gamiton sang yawa. Hindi ka mapuslan sang aton Ginoo. Ti mapili ka sining duwa. Ipagamit mong imo kabuhi sa Ginoo o kung ipagamit mong imo kabuhi sa yawa. Pero ang naga-decide sina, hindi ang Dios, hindi ang pastor. Ang ga-desisyon sina, ikaw nga ginatawag sang aton Ginoo. Di ka ba sining aga, munang imo himuon. Ginoo, wala gali ako sang mahimo kung wala ikaw. Kay siling sang Bible, for without me, ye can do nothing. Kung wala ang Dios, wala gid kita yak. Sinugid ang tao.
What is man that thou art mindful of him? Ano kunong tao nga isipon gid sang Dios? Una gid, tanawon ta aton nga hitsura kang aton nga nga status sa mata sang Dios. Una gid, lunang kita. Yabok kita. Ano ipabugal mo kay yabok ka man gali? Yabok man ako. Ikaduwa, ginumok-umok kita sang Dios, ginhoypan. Nagapulungko na subong. No? Parehas blas ang ilustrasyon, istorya sang akon migo. Mananggiti. Nagpangilat. Pagpangilat, nakibot siya. Singgit siya dayon. Naog! Naway ta! Ginhangkat niya tong dito sa babaw. Way ko kabalon. Sino ginhangkat niya? Sobra lang isa ka bulan sa kasaka niya sa lubi. Dumason. Nadagdag siya. Sa sulo-sobra lang 2 kadupa. Pero napatay. Ang nakapatay sa iya, ang madri kakao ganaga sandig sa lubi. Nasangit iya nga tiil, pagsangit sang iya nga tiil, supposed to be diretso iya nga dagdag. Nasangit iya nga tiil, nagsuli siya. Pagsuli, bugsok ang iya nga ulo, balik. Patay. Hangkaton mo na iyang nagtuga sang kilat, daguob, nakibot siya. Now, hindi gali ang Diyos katiaw-tiawan. Ano sila isang Bible? God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. Ano kunong ginsabog mo man na imo nga anihon? Timas manami nga nagsabog kita sa aton kabuhi, nga kadto kita sa church every Sunday, malipay ang aton Ginoo. Kay kung wala ka kuno sang pagtuo, bisan sa pagkaon lang. Turn your Bible in the book of Romans 14:23. The book of Romans, chapter number 14, in verse number 23. 14:23. He that doubteth is dumb if he eat. Siya nga naga pangduwa-duwa, gintagudilian, ginhukman, kung ginkaon niya ini. Because he eateth not of faith. Bangod nga, nagakaon siya nga wala sing pagtuo. For whatsoever is not of faith is sin. Hello, siling sang Bible, kung wala kuno sang pagtuo, bisan kakaon ka lang, sala gali na. Oh, lantawan nyo bala, ang manog kaon, manyaga karon, pagsukad, butang sa lamisa, hindi magpaulihing mga young people, kandos dayon. Dason, waswas. Tama, no? Pero paghugas pinggan, bye-bye. Mga young people, ha? Bye-bye. Tama, no? Hambal sa Bible, kung nagakaon ka kuno, nga wala sing pagtuo, kasala ka? But silingon, bisan ano nga butang, kung wala sang pagtuo, siling niya sala. Ara pagid yan ni hambal sa Bible, to him that knoweth to do good, and doeth it not, to him it is sin. Ilonggon ko ha, siya nga nakahibalo sang maayo, pero wala niya ginhimo ang maayo, inang tao nga wala naghimo sang maayo, nakasala siya sa Dios. Can you imagine? Ti importante gali ang pagtuo. Nga nagatuo gid kita. Kay malipay ang Dios, kay kun wala kita sang pagtuo, nakasala kita sa Dios. That's why importante gid nga nagatuo kita. Pero hindi ka katuo sa nasiling ko na kun waay ka sang Bible nga ginabasihan sang imo nga pagkilala sa buhi nga Dios. That's why you must listen to the Word of God, believe to the Word of God, and then read the Word of God attentively. Kag every Sunday, ari ka gid. Bayaan mo to imo balay, kadto ka diri, pungko ka sa imo pulungkuan, kundi ni ikaw gapungko, pungkoi every Sunday. Kag magtutom hasta nga manganak ka, mangapo ka,
kag sa ulihi kuhaon ka sang Dios, kay someday gaan ka sang Ginoo sang reward. Kag inang reward hindi na maihatag sa tao nga wala sang binuhatan sa Ginoo. Wala kita naluwas sa buhat naton. Naluwas kita bangod sining death, burial, kag resurrection ni Kristo Jesus. And His blood is the payment for our sins. Pero matapos ka nga naluwas, then what? Ano dason? Ang dason mong himuon, magtutom ikaw sa pag-alagad sa Ginoo. Siling sang Bible, a faithful man shall abound with blessings. Basta tutom ka lang sa Ginoo, makibot ka lang, nga tagaan ka sa Ginoo sang blessing. Blessing sa spiritual unagid. Kung may material, dugang na lang ina. Kay bless ka man sa Ginoo. Kay siling sang pulong sa Ginoo, but my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. Gusto mo supply? Hindi sa politician, hindi sa tao, hindi sa ara gidya sa Dios. Ara sa Dios, wala sa tao. Ang supply naton ara sa Dios. Ara gidya sa Dios. That's why don't worry. Kung wala ikaw kwarta subong, sige lang, salamat sa Ginoo, buhi kita. Amen? Kung may problema, cast thy burden upon the Lord, and it shall sustain thee. Kung may problema, casting all your care upon Him, for He careth for you. Kung may mga kinawadon, ang Dios kay muno gyapon sa kinawadon sang tao. Pero ang problema, ang tao wala ga palapit nga maluwas iya kalag. Tiyari ka di subong para mawali ini sa imo nauna kay sa imo dulunggan magasulod ini nga ang kamatayon gali ni Kristo Jesus amo ang bayad sang imo nga sala. Nga hindi ka magpaimpyerno kung ginsaligan ini sa imo bugos nga taybuson kag ikaw magpaubos sa aton Ginoo. Maghambal ikaw, Ginoo makasala ko, gusto ko nga makaangkon kaluwasan, saligan kong ginhimo nimo sa krus sa Kalbaryo. Nyan ang Dios magahatag sa imo sang kaluwasan. Wala bayad. Eternal life is the gift of God. And salvation is the gift of God. Hindi ikaw kabayad sang langit. Kung gusto mo nga magbayad sang imo nga sala, isikway si Kristo Jesus, ikaw magbayad diri sa impyerno. Kag someday, ikaw pagid magbayad diri sa lake of fire. Pero nga ang bayran mo ang lake of fire kag ang impyerno, kung may Ginoo man lang nagbayad, ka maghambal sa kita sa iya, Ginoo, ginbayran mo gali ang akon nga mga sala. That's why saligan ko ikaw, kagduhan ko ikaw. Yan ang Ginoo, malipay sang imo tagipusoon. Can you imagine ang mapalipay naton Ginoo? Ikadua, dasigon ko lang. Faith can produce an obedient heart. Ini gali ang pagtuo, gaprodusar ini, nagabunga, nagaprodukto sang tagipusoon nga matinumanon. Si Abraham, siling sang Bible, diri sa may Hebrews chapter number 11. Hebrews 11. Hebrews 11 in verse number 8. By faith Abraham, when he was called to go out into a place which he should after received for an inheritance, obeyed. And he went out not knowing whither he went. Si Abraham, ginsugo sang Dios. Abraham, gwa ka sa imo nga panimalay. Bayai si tatay mo, bayai si tatay mo tira, bayaing imo panimalay, bayaing imo nga lugar, kag bayai dirang imo practices. It means bayaing imo nga comfort zone. Tiga puyo ni sang una si Abraham sa Ur of Chaldees, kag dito siya gaupod kay tatay niya tera. Pero anong tabo? Sa ginambalan siya, guwa ka dira, kadto ka sa promised land. Wala na damo, reklamo. Siling ni Abraham, okay, malakat ako Ginoo. Kag naglakat siya sa lugar nga wala gid siya
kabalo kundi siya dalon sa Ginoo. And he obeyed, not knowing whither he went. Nga nagtuman siya sa Ginoo kay ang iya tagipusoon matinuohon sa Dios. That's why importante gali nga matinuohon ning aton nga tagipusoon. No? Siling sa iban, tutuo ka. No? Makon bakal man na bugas. Hindi. Sobra pa bugas ang ma-provide sang Ginoo kung nagtuo ka sa iya. I-provide sang Dios ang kaluwasan. Nga hindi ka maglubag-lubag someday, mangayo ikaw sang tubig diri sa impyerno, gay man ko sa katulo nga tubig. Tubig. Wala. Wala tubig sa impyerno siling sang Bible. Sino di kaagi uhaw? Ginuhaw ko sang una? Gabantay ko sang maya, wala tubig sa uma. May turugban. No? Ginkahig ko lang, kaghuypan, inom dahin tubig. Why liptos? Sang una? Agyan ko na, kay grabe ang grabe ang kauhaw. May bata, nagkaon sang tinapay, kay linas sang kwan. Hindi na treasure sang una, galinas sang humay. Dito natabo sa amon, nagkaon sang tinapay. Ang tinapay bla ng mga mamon bla. Pagkaon, napikugan, nagdulom ang mata, bisan ano na lang ibasya sa iya nga May gani may tubig siya nga nadakpan nga ara sa linapakan sang karabaw amutong ginsigi niya basya. Nakatulon sang mamon nga tinapay kag nakaginhawa. Importanteng tubig. Sa impyerno wala tubig. Pero may kalayo. Siling sa Bible. Tidra ka makadto pag wala nakaangkon kaluwasan imo nga kalag. Pero kung ako sa imo, siguraduhon mo gid ang imo kaluwasan. Tani maghambal ka man sa Ginoo, Ginoo makasala ako, pero gusto ko gid nga magtuo sa imo sini nga aga. Sang imo death, burial kag resurrection. Kan dugo mo hugas sa akon yung masala. Then siling sang pulong sa Ginoo, kung may ara kasi na nga pagtuo, amat-amat lang magatuman ka sa Ginoo. No? Hambal ko kay na sa duwa ka bata, sing ko, someday, kamo man dira, ka tindog naga kanta. Kay ang pagtuo gali, naga-obey gali na siya, gatuman. Kaangay ni Abraham, gatuman siya sa Ginoo. Kagintawag na siya nga father of faith, kay gatuman siya sa Ginoo. Tama? Hello? Ang pamangkot, gatuman kita sa Ginoo o kung wala. Pero kung ako sa imo, maayo gid gatuman kita sa Ginoo. No? Ang pagtuo gaprodusar sang pagtuman sa Ginoo. And the last, faith can protect us. Makaproteher gali siya sa aton. Ang tao nga wala gatuo sa Dios, wala gid protection sa Ginoo. Ang permi ko nga bersikulo gina-quote sa akon nga pagpanlakaton, ang Proverbs chapter number 3 in verse number 5 and 6. Permi ginagaring sa akon una-una, trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct their paths. Sang una mga utod, magtindog ang mga Hudiyo. Wala sila yaga bulubalikid kun ano. Sa ato niya may mga hampang-hampang pa. No? Sa Hudiyo wala na. Very attentive sila. Dason magtindog sila kung kapamati sila pulong sang Dios.
Sabi nyo, from 6 to noon. Alas 6 hasta alas 12, gatindog lang na sila, gapamati pulong sang Dios. Siling sang Bible. Very attentive sila. Why? Ang gaistorya sa ila Dios. Kag hindi na patay nga Dios, buhi ina nga Dios. That's why tagaan tagid sang attentiveness pulong sa Ginoo. Ang Dios naton. Siling sa pulong sa Ginoo, James chapter number 5. James 5:13 down to 13. James 5:13, is any among you afflicted? Nya may ginasakit bala sa inyo, o kung may masakit bala sa inyo, let him pray. Is any merry? Let him sing psalms. May nagakalipay bala sa inyo, dapat gid nga magkanta sang mga salmo. Sing unto him, sing psalm unto him, talk ye of all his wondrous works. It is a good thing to give thanks unto the Lord. Kung gakalipay ka kuno, magkanta ka sa mga salmo. Siling sang kanta. Kantahan ta ka mo, Psalm 86. Siling sang kanta diri, 86. Tanawon ko, bi. Madumduman ko pa ni. Budlay sa ngakon nga Bible pitihon. Tama, kanipis. 86. Verse 1. Bow down thine ear, O Lord. Hear me. Gitara, bi, Pastor? Why? Bow down thine ear, O Lord, hear me, for I am poor and needy. Preserve my soul, for I am holy. O thou my God, save thy servant that trusteth in thee. Rejoice the soul, verse 4, of thy servant, for unto thee, O Lord, do I lift up my soul. Preserve my soul, for I am holy. O thou my God, save thy servant that trusteth in thee. Kasali ka sa Ginoo, pamuyo sa manugsalmo, si David, sa inya Ginoo. Kasalig ko sa imo, ang akong pangamuyo, protektahin man ako, Ginoo. That's why, hindi ka magwa sa imo balay, nga why ka kapangamuyo. Why? Kay wala ka kabalo, sang saunhan mo, may gaabang gali sa imo nga disgrasya. That's why you need to have prayer. Every step sang imo nga kabuhi. Nami gidman nga pangamuyo kita. Amen? Sino gidman ang pangamuyo maglakat siya, be? No? Pangamuyo gid. Tunin nyo sa mga wala nagbayaw, tunin nyo sa pagpangamuyo. Kaya ang Dios protect sang imo nga dalanon. That's why ang pagtuo naga-protect sa aton kung kita matinuohon sa iya. Siling sa pulong sang Dios, balik kita sa James, and this is the last verse nga akong dalon sa inyo. I-quote ko na lang iban. Siling sang James, chapter number 5, in verse number 15. And the prayer of faith shall save the sick. Ang pagpangamuyo nga may pagtuo, magaluwas sang masakiton. And the Lord shall raise him up, and if he have committed sins, they shall be forgiven him. Kung kasala, gid man kita sa pangamuyo, drata na matuad aton sala. Verse number 16,
confess your faults one to another, and pray one for another, that ye may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Elias was a man subject to like passion as we are, and he prayed earnestly that it might not rain. And it rained not on the earth by the space of 3 years and 6 months. And he prayed again, and the heaven gave rain, and the earth brought forth her fruit. Brethren, if any of you do ear from the truth, and one convert him, let him know that he which converteth the sinner from the error of his way shall save us all from death, and shall hide a multitude of sins. Otod na kon, listen to me. This is the last. Siling sang Bible, kung mapinangamuyoon ka, tagaan ka man sang Dios, proteksyon sa imong nga kabuhi. Kay bisan pa gani si Elias, parehas man si Elias, gasalaman si Elias, gareklamo man si Elijah. Pero siling sang Bible, sang nangamuyo siya sa taga-Israel, Ginoo, hindi mag-ulan, 3 ka tuig kag tunga. Ginsabat sang Dios. Anong tabo sa mga taga-Israel? Nagkaon sila sang itisang manok, sang pating, nga, amo na ila ginakaon. Gakaon man sila bata. Siling sang nanay, kanon ta imo bata? Gutom gidya. Kabalo ka, pag wala na ulan 3 years, 3 years and a half, I don't know kung ano matabo sa Pilipinas. Pero nangamuyo si Elijah, Ginoo, gatuo ko, nga sabton mo ning akon pangamuyo, wala ulan ang Israel for 3 years and a half. Din sila makuha pagkaon kay way sang tanom. Kundi kaon sila iti, sang pating, kagkaon man sila, silang sang duwa ka nanay, yawon ta anay imo bata una, kay dason ako naman bata. Te, sang natapos na kaon ang iya nga bata sang isa, anay kay kanon naman tong isa, hindi naman siya. Can you imagine? Wala pagkaon. Kabalo ka pag wala pagkaon, bisan ano ka, laway sang pagkaon, amayang people suwong pili-pili. Uy, ginatdog. Wala gid. Pirmi lang linaga nga itlog, o pinirito nga itlog. Ano ba gid? No? Salamat kay may itlog ka pa nga ginalaga. Amen? Di mama, galergyo na ko sini. Silang sang isa ka pastor, Ginoo, salamat gid, bisan way sudan pero may gana. Ano bing nami? May sudan ka nga way gana o kung way ka sudan nga may gana? Kabalo ka, bisan wala sudan yang kanon, pero ganado ka magkaon, uubos gyapon ang isa ka bandyado nga kanon. Amen? Ano mo lang may sudan ka, pero ang luto sa dila mo, hindi ka katulon, kay hindi ka man magbaton sang kanon. Pero siling sang Bible, ang pagtuo gali, kabalo mag-protect sa kabuhi sang tao. Kung magtuo ka kay Kristo Jesus, listen to me, pag magtuo ka kay Kristo Jesus, ang iya death, burial, kag resurrection, protected ikaw sa impyerno. Hindi ka magpa-impyerno. Kay dalon ka sang Dios sa langit. Hello? Teacher ka? Engineer ka? Doktor ka? Ano pa pinakataas nga profession? No? Manager ka? Whatever. Kung way ka Ginoo, wala ka protection sa imong kabuhi. You are going to hell for all eternity. Pero kung teacher ka, engineer ka, manager ka, o ano man, doktor ikaw, kung may Ginoo ka sa imong kabuhi, gamiton ka sang Dios, may protection ka pa nga hindi ka magkadto sa impyerno. Kabay, amo nang matabo sa aton kabuhi, nga sining adlaw, mahalad tang aton nga kabuhi sa Ginoo pagi sa pagtuo. Siling sang pulong sang Dios, so then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. No? Sa mga wala Bible, suguon ko ang diri available na magkuha Bible sa church. Wala ka Bible, kadto ka sa akon.
kay gaan ko ikaw. Hindi na to siling nga sa sano pa. Subong, yatag ko tong Bible, kay ako na sa labton ko na sa Ginoo nga gingaan ko Bible, wala ko gin panghatag. Pray kita, kay ang Bible, importante ni sa aton kabuhi. Siling sang Romans 10:17, so then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. God bless you sa inyo mga kauturan. Ano gani? Ang aton nga mensahe subong, the importance of faith. Faith can what? Can please God. Faith can produce an obedient heart. And last, faith can protect us. Bisan sa anong anggol sa kabuhi, sa material, sa spiritual, kung matinuhon ka, ginabuligan ka gid sang Dios. Abay sining aga, amo nang imo nga pangayoon sa Ginoo. Ginoo, buligi man ako. Kay buligan ka gid sang Ginoo kung ikaw magpalapit sa iya nga matinuhon ang imo tagipusoon. Ginoo, salamat gid sa imo nga pulong nga amo natun-an sining aga. Kagabay nga ang amon Ginoo nga natun-an magpabilin ini sa amon una kag tagipusoon kung ano ka importante ang pagtuo namon Ginoo sa imo. Kabay o Ginoong Dios, na kung may-ari pa nga way kahibalo sang iya kaluwasan, maghambal siya sa amon tunga o kung sa imo atubangan, Ginoo. Isa ako kumakasala nga nagakinanglan sang kaluwasan ang akon kalag. Tuhan ko ikaw, Ginoong Hesus, nga ikaw napatay. Ginlubong kag nabanhaw, pagi sa imo hamiling adugo, ginhugasan mong akon nga mga kasalanan. Kag ginabaton ko ini, kag ginatuhan sa bugos nakon nga tagipusoon sininga tinion. Samtang gaduko kita gapiyong sa aton mata, may-ari bala gusto mo magtuo kay Kristo Jesus sining aga. Pwede mo maalsay mo to nga kamot nga ikaw gapahayag nga nagbaton ka nagtuo kay Kristo Jesus sining tinion. May-ari? Salamat sa Ginoo, may duwa ka bilog, no? Mayara pa? Salamat sa Ginoo. 4, mayara pa? Kindly raise your hand. Gusto mo nga makaangkon kaluwasan ng imong kalag? Hambala ang Ginoo. Ginoo, ginatuuhan ko ikaw sa akon bugos nga taipuson sining nga tinion. Mayari? Kindly raise your hand. Sa aton nga mga Kristohanon, mayari ba lang ang mga siling, Ginoo, salamat gid kay gin-remind mo ako nga importante gali nga ako nangin matinuohon sa imo o kon mangin matinuohon sa imo. Mayari ba lang ang mga Kristohanon, gusto mo nga maghambal sa aton Ginoo, Ginoo, tudlo ay ako nga mangin matinuohon sa imo. Mayari nga mga Kristohanon, salamat sa Ginoo, salamat sa Ginoo, salamat sa Ginoo, salamat sa Ginoo. Mayara pa. Can you raise your hand? Salamat sa Ginoo. God bless you. God bless you mga kauturan. Ginoo, salamat gid sa imo nga pulong nga amon natun-an sining aga. Tanan nga himaya pagdayo hatag namon sa imo Dios nga may kalipay. Sa matamis ngalan ni Ginoong Hesus, amon Dios kag manluwas. Amen. Okay. Okay, salamat sa pulong sa Ginoo aton nga gin pamalandungan sining aga. At this time magakuha kita na sa aton nga sacrificial giving. Ma-pray kita, Lord, we thank you sa pulong nimo Ginoo. Salamat man sa mga pastor sa paggamit mo Ginoo sa iya. Kag pakamayuway na nga magpabilin sa among tibusoon kanuna. Bisan pa Ginoo sa paghatag para sa imong bulaton, ginatugyan ko man Ginoo nga ini panglambot pagid sa mga damo ang kalag. I-bless na tag sa mga turan, may tagpisoon sila Ginoo sa imong bulaton sa paghatag. In Jesus name, amen. Update ka. Sige na before kita magatakob, may kita nung announcement lang dasig lang. Hello, may hugdo sa tanan. So, regarding sa, sino excited?
Para sa, sige, damon excited. Wow. Sige, Ate Mayo, gid. So, ano lang for the information of everybody. So, sa mga wala pa man na-inform, kag para sa tanan. So, sa April 30, 2022, this Saturday na, at 7 o'clock sa may Manui Uton, dito sa Alipoon and Hermosilias Residence, Resort, gali. Okay, dito kita magahiwas ang aton nga Livingstone Sports Fest and Fellowship. So, may-ari kita diri nga duwa ka grupo. So, last Sunday, nagpalista kami. Kag iban nag-PM man nga mapalista. Pero may iban pagidiguro nga gusto mag-join bala. Nga wala pa namon na lista. So, kadto lang kamo karon sakon after sang simba kag mapalista para madugang naton sa grupo para pagkaabot sang Saturday, ma-fix na naton. Before Friday, dapat maka-inform na kamo ha. So may duwa kita ka grupo. So sa grupo 1 ang aton nga leader si Ma'am Kinkin. Sa group 2 ako. So gin leader na lang ni naton kay para hapos mag-disseminate bala sang mga sports kay hindi mabudayan ang aton nga mga facilitators gid sa sini nga event. So ang pahibalo lang, so 7 o'clock ma-start ang aton dito nga sports event. So damo makita mga sports. Kag sa kada leader ninyo, na-post ito sa likod ang ang ngalan sa group 1 and group 2. So kadto lang kamo sa inyo nga leader kay para magpalista kamo kung ano nga mga event, wow grabe do bungga. Ano nga mga event ang inyo nga joinan kay may na-prepare naman kami di nga listahan. So pahibalo lang sa Saturday, kung gusto nyo may i-share kamo nga food, pwede gid, welcome gid nga makadala ang tagsa kay isa-isa. Hindi man isa-isa, di man per family. Kung may gusto ka mo i-share. Pero dito sa may uton, ma-prepare man sang food para sa aton nga panyaga. Pero vegetables. Mga vegetarian dito ang mga tao. So, para may kusog, itablas paghampang, need naton vegetables. Okay, so pero kung may gusto ka mo i-share, may kabubuton ka mo, pwede gid kita kadala. So, aris aton nga attire bala, kay ba mo ang group 1 and group 2 may ara guro nga like for example, ang group 1 gusto nila mag-color coding, ang group 2 amo man. So, ang leader niyo na lang na bahala kag kamo istorya sa inyong grupo kung ano gusto niyo matabo. Okay, so maano lang kita sulob lang kita jogging pants or sweatpants or leggings sa mga babae pero laba lang ang aton nga bayo. With tennis, para do sports mo. Okay, so nami, gid nga naka-attire kita nga pang sports, syempre. So, amo na, ma-observe lang kita, wala lang, as possible, wala lang gid may mga shorts, kay ti church, ni saya mo, church-related, isa nga mga nga event. So, amo lang naton pay balo, tapos bring ka mo extra clothes nyo, kag syempre, pang nyo, isa lawas nyo, hygiene nyo mga muna. So, amo bala nagorong pay bala. Kalo, kasi syempre, mainit to. So, ma-bring kita sa aton nga kalo. So, para hindi na lang gid may iban pa din nga nagpalagas kagina sang lista. So, ipalagas maninamon sa groupings. I-post ko lang sa aton nga GC nga We Are Livingstone. So, meron kita sa basketball boys. Ilawag ko na lang ang mga sports. So, meron kita nga basketball boys. Team 1 and Team 2 sa isa ka grupo. Bali, sa isa ka grupo may duwa ka team. Pero hindi ko sure kung by 3 or by 4. Sige lang, mabalaan talang na palista.